Wate paidalom sa ECQ ang NCR. Mayong aga Bacolod, may aga malugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa May TC. Alright, mga ka-aksyon, good morning kag subong Monday kita ha, diri sa Pilipinas, Monday ti sa dito sa ibang nga pungsod Sunday ya subong adlaw. But anyway, welcome once again sa aton nga pagalaga diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Good morning sa aton nga mga aga parang bulugtaw, sa ibang nagapulaw, sa ibang nga pungsod nagapulaw. Good morning sa kay Agnes Sasmin Barrera. Dira sa may Canada. Good morning. Sa kay Josette Lumeda, may agaman. Maria Luisa Melos, good morning. Sa check ko daan lang iba no kay ari di sa Facebook na ako no. Gracia Horvidalia, good morning Action Boy and Action Dorel. Good morning man sa imo. Sa kay presidente naton Dennis Richard Timor Roma. Good morning makano sa kay Rayjan Villalon. Bugtaw na da kay Matula Tamanok. Ay, nami no, Bisaya nami ja Dennis. Sa kay Juliet Quezon, good morning Action Radio. Sa kay Helen Huasna, happy Monday morning Action Boy and Action Dorel. Sa kay Joy Sarita, mayong agaman. Sa kay Andro Villarosa, Morning Action Radio nga pita, I love you all. Grabe ba? I love you all. Margie Gion, good morning sa atong dira ka aksyon. Maria Luz Grijaldo Macunat, stay safe always kuno hambal niya. Celidonia Santillan, good morning sa kay BMF, good morning. Karen Samonte, mayang agaman. Olive Prado Gargaritano, good morning Action Radio kag Action Dorel. Sige, so far mo pala na sa Action Doors. Sa kay Eleanor Regia, watching from Manila. Yes. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. August 3, tapos ba Action Boy? First Monday sang August, First no? Monday, August 3, oh. Yes. So, bisa na bulan ini Action Boy sang tigkiliwi. Dapat hindi kita magkiwi ang aton baba. Amo na pinaka-importante sa tanan Action Boy. Kay kung tigkiliwi na, makiwi pag hindi mo baba, do ka, hindi Tipi, na namin. ang papili, tagani, makiwi ay mo. Wala ko piliyon. Kabudlay ko magpili ka Action Boy kaya basta bila matuod balahaw, di ba? Do ka delikado sina. Kabudlay bila mag-news ka sa kiwi ang baba. Sa kay Elmer Regula, may agaman, watching from Manila, gilan namon sa ginalambal naton. Jordan Chavez, naga-monitor man dira sa siyudad Sambago. Sir Ricky Malala, Action Boy, Araman, si Ay, Rick, may Chin-chan. aga. Ivy Sarita, diba mati man Action Boy, from Villamor Air Base. Okay. Boss si Dennis, ay inang ano? Ay, ina? ina, gali. Sabi ko, ina nga ina. Niya ay ina? Iloy. Yes, amo na siya, Dennis. Okay? Tigil ko, good morning, Ka-early President. pagabugtaw kay, kay Dennis, no? Hindi naman tayan na, gani. Inapulawan niya, gid Hindi niya. naman, Presidente ka, hindi ka Gani. magpulaw. Grabe yung obligasyon. Laban lang, Dennis. Stand by na kita mag-aksyon sa aton nga mga balita lokal. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Ilocuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo.
ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Nagnegatibo na sa COVID-19 ang utility workers sa General Services Office nga ginakabig sadto nga super spreader. Ini ang ginanunsyo ni Mayor Villar Diaz sa virtual press conference kahapon sang hapon, Agosto 2. Sunod sa alkalde sa piyak nga negatibo na sa virus, nagapabilin sa gyapon sa isolation facility ang ini nga pasyente. Ginanunsyo ni Leonardia nga negatibo man sa masakit ang tanan ng empleyado sa GSO. Madumduman, ang utility worker ang nakalaton sa pila sini ka mahimata lakip ng Iloy, utod kag iban pa. In the first place, ang tanan nga taga GSO naging swab negative dito tanan. Okay. Kag na siya mismo nag-negative na siya at ang pasyente taga GSO nag-negative na. Kamahin sa pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Nagdagat sa 30 kamatao na isyuhan sa citation ticket sa Task Force Disiplina nga naglapas ang minimum health standards sa syudad sa Bacolod humalin Agosto 1. Sa virtual press conference, ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sa task force nga positibo ang ila kampanya nga panawagan sa publiko nga magsuksok sang face mask kag magtuman sa nga social distancing. Suno kay Familiaran, hindi na kuntani dapat pa nga magtukod sa mga task force ang syudad, bawod responsibilidad sa kada individual ang pagtuman sa health protocol, apang may pila ka pamuluyo nga sulit-sulit nga wala nagatuman. 200 pesos ang multa sa mga pamuluyo sa Bacolod nga wala o konsala ang pagsuksok sang face mask kag wala nagasunod sa 1 meter nga physical distancing, samtang 300 pesos naman nga penalidad sa mga pangayaw para sa amuman nga bayolasyon. Ginpatag naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga chairman man sa Bacolod Interagency Task Force ang sakop sang damlag langin tukod nga Task Force Disiplina. Sa interview sa Istorya Espesyal, ginpahayag sang Vice Alcalde nga ang pagtukod sang Task Force Disiplina ang agud maproteksyonan ang kada Bacolod noon batok sa makamamatay nga COVID-19. Suno kay Familiaran na desisyonan ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga ipatuman ang ordinansa gin-author ni Councilor Archie Baribar nga nagapapanaog sang penalidad sa mga pumuluyo nga wala nagasunod sa ginapatuman nga health protocol. Nabaluan sa siyudad sa Bacolod, linibo na ka mga pumuluyo ang nagkaladakpan sa mga otoridad nga wala nagasuksok sang face mask. Sakop man sa ordinansa nga papanaugan penalidad ang mga pumuluyo nga magkaladakpan nga wala o konsala ang pagsuksok sang face mask kag wala nagasunod sa physical distancing. Simple nga bagay, duwabol, kakamay ang gasto. Nano ini nga mga preventive measures Kaya wala ka cure mo sa bulong. Correct. So dapat i-prevent mo nga hindi ka malatnan. Nanong preventive measures, simple lang. Proper wearing of mask o kung insakto nga paggamit sang mask. Si Vice Mayor kag IATF Chairman Elcid Familiaran. Nag-aapilar sa ang kooperasyon si Bacolod Interagency Task Force Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran sa pumuluyo nga magkoopera sa mga ordinansa ginapatuman sa syudad. Suno kay Familiaran nga nag-umpisa na akon sa Agosto 1 ang Task Force Disiplina sa pagpanakop sa mga nagalapas sa ordinansa. Suno kay Familiaran, importante ang kooperasyon sa ang publiko bangod ang Task Force Disiplina ang may 50 lamang ka miyembro. Bangod sila ang kooperasyon sa 61 ka barangay sa Bacolod ang ginakinahanglan, labi pa ang gobyernong ginahimo man ang tanan agud maproteksyonan ang pumuluyo. Dugang pa ni Familiaran kinahanglan nga magkooperar ang tanan labi pa nga may kabudlayan na sa pag-akomodar ang mga hospital sa Bacolod sa mga pasyente sa COVID-19 kag madamo naman nga mga medical frontliners ang positibo sa virus. Nanawagan naman si Bishop Patricio Buzon sa kooperasyon sa publiko sa mga estrikto nga implementasyon sa health protocols nga ginahimo sa government authorities. Sa homily ni Buzon sa Santos Misa kahapon Domingo, ginainggan niyo sa obispo ang publiko nga seryosohon ang sitwasyon sa karon nga nadulot sa COVID-19 pandemic. Suno kay Buzon, seryoso nga problema ang virus kag kinahanglan ni nga mapunggan bangod kun hindi publiko man sa gyapon ang makaluluoy. Ginatagan pagtamod sa obispo ang pagtinlo sa paghugas sang kamot, pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar, pagsunod sa social distancing kapag likaw sa mga pagtipon-tipon, nga mo nga panguna nga mga tika agud mapunggan ang paglaptas sang virus.
Ginahinyo ni Buson sa publiko nga ilakip sa pagpangamuyo, suporta kapag kilala ang mga frontliners. Agosto 1 sa nag-issue sa advisory si Buson sa tanan nga pani sa Diocese of Bacolod, agud ilakip sa ila sini nga homily kada Domingo ang pagtalakay sa importansya sa pagsunod sa health protocol kag pangamuyuan ng mga pasyente sa COVID-19, mga opisyal sa gobyerno kag mga frontliners. Nagbisita sa tong Sabado nga adlaw si Bureau of Fire Protection Region 6 Director Senior Superintendent Jerry Candido sa opisina sang BFP Negros Occidental Headquarters. Kadungan sa pagbisita, nakigsapol si Candido sa tarang fire marshals sa probinsya kag naghatag sang inspirasyon sa tarang personnel sang BFP. Ginpanomdom ni Candido sa personnel ang importansya sa maayo nga pamatasan kag disiplina sa panahon nga mayara sang pandemya nga natuga subong sa COVID-19 pandemic. Subong man gintalakay ni Candido sa pagsapol ang obligasyon sang tanang BFP personnel labi na ang fire safety inspection nga dapat himuon ang tanan nga quarantine facilities nga nagaserbe butangan sa mga locally stranded individuals kon LSIs kag returning OFWs. I found it very productive. At least I have impacted initially on my about discipline and going back to basics on how can we catch up the concept of active inspections. Especially in ginagamit po sa ating cleaning ang mga quarantine facilities. Kaya most of the right now are utilized as quarantine facilities. Kabahin sa ang pahayag ni BFP Region 6 Director Senior Superintendent Jerry Candido. Tatlo ka magidalagar miyembro sa unit militia ang naaresto sa gintingob nga puwersa sa pulis kag army sa barangay San Agustin, Banwa sang Isabela kahapon nga adlaw Agosto 2. Tatlo ka ma-search warrant sa paglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulations Act. Nilapit sa Hunyo 30. Gin-issue ini Honorable Cyclamen Hison Fernandez, Executive Judge sa Regional Trial Court Branch 30, akong 63 sa siyudad sa La Carlota, ang in-service sa otoridad batok kay Winifredo Carillo Sr., ginakabig Vice Commanding Officer sa Unit Militia, Martiliano Lindayaw, 46 anyos, kag Dimas Lindayaw, 40 anyos. Ang Joint Operating Forces nakakumpiskar sa isa ka magazine kag anong kabala sang caliber 45 kag duha ka unit sang caliber 38 nga may siyampa ka mga bala. Sa record naman sang pulis, si Dimas may kaso sa nga double murder. Nagsungka ang nagpakilala nga New People's Army o NPA sa Sitio Matlag, Barangay 4, siyudad sang Sipalay sa tong Sabado sang hapon. Ang suspect ang gintawag lang sa ngalan niya alias Rambo, 48 anyos. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo spokesperson, Police Major Edison Garcia, ginhinago anay ang ngalan kag address sang suspect para sa iya seguridad matapos makabaton sang pamahog sa iya kabuhi gikan sa iya nga grupo. Sa blatter sang Sipalay PNP, voluntaryo nga nagsungka ang suspect sa otoridad bitbit ay sa ka 357 Magnum nga revolver kag may anom ka wala makalupok nga bala kag isa ka granada. Ang suspect yara sa lugar karon nga sigurado ang kabuhi sini kag ginaproseso ang benepisyo sa idalom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Las 6:16. Kag sa
Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, masobra na sa 103,000. Samtang DOH, suportado ang panawagan sa medical groups nga liwat ipaidalom sa ECQ ang NCR. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Okay, padayon kita diri sa aton yang mga greetings anay sa aton nga mga followers Aksyon Dorel. Yes. Jessica Baradero Pahayahay, good morning. Sakay Therese Amor Makalma. No, bata ni sa amon so una nga tupad balay lang dito na ito sa Luzon sila gapuli ya. Attorney Rex Celis. Aha, Beth Tumangan, good morning. Sige, ikaw da. Yes, kay Ronnie Lee Kauda. Ronnie Lee Malaga, Action Boy. Good morning, dra sa may Talisay City. Kay Juliet Quezon, dra naman sa Silay City, mayong aga. Kay Libiniel Sablon. Good morning. Kay Karen Pacundo Samonte. Taga Biao, binalbagan ako, pero permi ako sa inyo gapamati, Action Boy, Action Dorel. Morning from Manila. Dra sa may Biao, binalbagan, lapit lang na sa amon, Action Boy. Pwede ka ka-shortcut kung gusto mo magkanto sa Biao. Pero pwede ka mag-drag sa ano eh. Karabalan. Correct. Kagkay Esmino Alabado Alba. Dra naman siya, Action Boy, sa Banwasang La Castellana. Kay Gracia Hareta Hor Vidalia, please greet ang iya kuno hobby, Action Boy, iya husband, si Julius Horvidalia, and iya unika iha nga si Aya. Happy Monday! Still watching ko nun sa aton, Action Boy. Thank you! Ang song of the day naman ko ni Dennis, bantayan ta naman. Bantayan later. Ambot. Kay Nanay Ligaya Abeto, good morning, Action Boy and Action Dorel. Good to see you both always. Stay safe. Stay safe man, Nanay. Kay Vanessa M. Mayo, happy blessed Sunday, Action Boy, Duran, and Action Beautiful Dorel C. Ay, bongga. Sang C. Watching live from Minneapolis. Good Monday morning da sa inyo. Pag-greet sa Yadwa Kakasin, Action Boy sa Melbourne, Australia. Keep safe, stay strong and healthy, Bacolod. Sending my virtual hugs. God bless. God bless. Stay safe man dra sa may dito gani Minneapolis. Correct. Minnesota. Yeti. Kaya Labayan Eduardo Jr. may aga Action Radio Bacolod. Kay Suman ka. Ligaya Abeto, what a happy day. I received my payout today. Okay. I received my payout today. Laki bot. Ano ni agli, Action Boy? Daka, ano tawag sinaman? Daka mga konegosyo. Kaya Annabel Sales Flores, good morning man, dra sa may barangay Takuling. Kaya wala sound ko no. Actually kagina nag-ano ta, Action Boy? Endorse. Yes, naga-endorse ta. Dali lang gid bala. Kaya Libiniel Team Sablon ko na, Action Boy. Ay ka naman da, Action Boy kay Queenie, kita Sakay mo. Libiniel Sablon. Suman ka. Okay. Hey, Queenie Joy Sapine. Good morning, Action Radio, watching from Ilog. Kalubang. Suman ka naman yun. Sumanon kung sa tugod. Mierna Onofre Cloud. Good morning, man. Sakay Liza Joy Amoroso. Good morning. Klein Harden, watching from Hong Kong. Sakay Mine Dimaano. Good morning, ma'am, sir. I miss you, Macy Yanada. Dinsing. Asawa ko po. Ay, very good. Reyna Flor, Duran Braga. Duran is kilala. Yung mo na siya nga pakaisa. Actually daw, mga pakaduwanan ni sila namon. Sige. Gerson Alcontin, Nings Villaluz, good morning kay Boy Villaluz, kag Mama Pen Villaluz, may landa nga pagpangape, may pa sila kay pangape na no. Myla Rubin, sa Rubin kag Gatungay family from Dangkalan, Ilog. Romivel Sinarosa Hinko, good morning, Action Boy, tami ako lang akong bata, aga pamati sa Action Radio, si Rabbi Isaiah. Rabbi. Nenen Toricampo, watching from Banago, pag-greet ko sa hobby niya kay Teddy Boy. Sige. Sakay Edsel Alba, greet ko lang si
Brauso Joseph Gamatid sa Subong. Sige. Kay ning sa Villaluz Action Boy, draman sa Kabugwason, Mansilingan. Kay Dia Mansilingan. Jonathan, good morning. Phil Alonsagay kag Deding Gonzales, may aga. Standby na sa aton mga balita national. Agapasing banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudla. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagdangat na sa 103,185 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa datos ng ipagawa sang Department of Health, nadugangan sang 5,032 ang kumpirmado nga kaso kang 35,569 ang total active cases sa karon. Ang 5 ka probinsya nga may pinakamalakas nga kaso among NCR nga may 2,737, 461 sa Cavite, 449 sa Cebu, 326 sa Laguna, kag 201 sa Rizal. Ginanunsyo man sa DOH nga nagdangat sa 65,557 ang total recoveries matapos nadugangan sang 301. Samtang nagdangat naman sa 2,059 ang napatay matapos nadugangan sang 20 ka napatay sa masakit. Ginasuportahan sa Department of Health kung DOH ang panawagan sa medical groups nga paidalon ang National Capital Region sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ matapos nga overwhelmed na ang healthcare system. Sa statement sa DOH na petsahan Agosto 1, apang Domingo nga adlaw post sa ila official Facebook page, ginpayag sa ahensya nga ila ginakampanya ang panawagan nga time out sa NCR sa pagsapol nga ginhimo kaupo ng Interagency Task Force o kung IATF. Sunod sa DOH, ila ginasuportahan ang panawagan sa mga frontliners nga ipasiguro ang science-based approach kag mas istrikto implementasyon sa community quarantine measures. Sa ila dialogo sa kaupo ng mga frontliners, ginpasiguro sa DOH nga ila pangunahan ang implementasyon sa epektibo nga localized lockdowns kaupo ng National Task Force kag suportado ang tanan o konsang tanan nga lokal nga gobyerno. Adlaw sang Sabado, madamong medical associations adadawagan kay Presidente Rodrigo Duterte nga ipaidalom ang Metro Manila sa ECQ matapos nabudlayan na ang mga healthcare workers bangod sa padayon nga pagsaka sa COVID-19 cases. Gin-insistar naman ni Vice President Leni Robredo nga ang data sang gobyerno ay ginbasihan agud pamatud-an ang iyapahayag nga hindi epektibo ang COVID-19 response sang Pilipinas. Liwat kin panawagan ni Robredo sa administrasyon nga i-reassess ang mga pulisya kag kung improve ang mga lugar nga may lapses nga nahimo kasunod ni sang pangabay sa mga frontline health workers agud ibalik ang istrikto nga lockdown sa Metro Manila kag kaiping nga mga rehiyon. Duwa pa ni Robredo, balido ang pangabay sa medical frontliners, rason nga kinanglan seryosohon ini sang gobyerno. Maghimo nga ipaidalom sa 2 ka semana nga lockdown ang Senado matapos ang panibagong kaso sa COVID-19 nadugangan sa masobra 5,000 base man sa Agosto 2 nga record sa Department of Health. Ang plano nga liwat sirad-an ang Senado sabat sa panawagan sa medical frontline workers sa gobyerno nga ibalik sa ECQ Metro Manila kag pila ka probinsya. Sa tion niya paboran sang mayoriya sa mga senador ang mga empleyado sa Office of the Sergeant at Arms o kon OSA ang magapabilin naka-duty. Samtang pila sa mga mahimo i-postpone sang Senado ang mga scheduled hearings para sa subong nga semana, labi na patigayon nga Senate inquiry sa isyu sang korupsyon sa PhilHealth. Ginpahayag naman ni Senator Joel Villanueva nga ang essential personnel kaangay sang street sweepers ka garbage collector ang dapat entitled man sa hazard pay, ilabi na sa risgo nga ilang ginapakatubang sa panahon sumong sang COVID-19 pandemic.
Sunod sa senador, ini ang panahon na ikonsidera ng gobyerno ang trabaho sa mga sanitation workers, bangon sila ang mas vulnerable sa piyak nga manubo ang sweldo, kag risgo sa ikayong lawas apang padayon nga nagatrabaho, agud nga himuon ang ilas ning obligasyon. Ginpasiguro man ni Villanueva nga talakayon sa nga komitiba ang hazard pay para sa nasambit nga mga empleyado. Kag sa katapusan nga balita national ginpanugyan ni Buhay Party List Representative Lito Atienza sa gobyerno nga itugyan sa masunod nga administrasyon ang liwat nga pagbuhi sang death penalty kag dapat tutukan ang pagsalbar sang kabuhi kag kung paano mahaganhagan ang epekto sang COVID-19 pandemic. Suno kay Atienza ang bugos nga kalibutan nagapangatubang sang public health disaster nga nagapekto sa palangabuyan kag trabaho sang milyon-milyon ka Pinoy. Dugang pa sang mamalidha ang kamatuoran nga ang Kongreso ang ginakulang na sang oras agud trabahoon ang death penalty kay ikaduha sa sulod sang 22 ka bulan. Liwat naman nga baga papili sang o kung magapili sang bag-o nga presidente kag bag-o nga lideres sa Kongreso, rason kung dapat itugyan na lamang sa masunod nga administrasyon ang nasambit nga tupiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Kag sa aton mga kaaksyon Inyong mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.